Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Niyaga mga kaksyon, mayong udto sa ato sining nga mga kaksyon. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon na BBB in short, magapalayag na sa sining nga oras. Tubtub kita sa Tagnalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters. Kamustang mga kaksyon ta sa sining nga udto sa mga kapurukan kag kabarangay. Kabayon nga oks lang kita sining adlaw sang Biyernes mga kakson. Yari kita sa Pizza 9 sa bulan sang Setyembre 2022 mga kakson. Kada siglang sa ngaton sining tiyempo, no? 107 na lang kadlaw ang nabilin kag Christmas Day na kag 114 kadlaw antes pa man ang 2023 mga kaksyon, no? Mag-inop na lang kita, tubtob kita sa Tagna Launay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters. Kamusta? Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sige, nagpangamusta man kita sa aton sining nga mga kaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad nga nagapakigupod diri sa inyo sining nga palatuntunan kalakip man ang aton sining nga mga kaksyon dira sa oriental side sa mga banwa man dira kag kasyudaran man sa probinsya sang Negros Oriental, no? Sa mga kaksyon ta sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Klanin Antique. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan kag tubtub sa malabutan sa aton sining nga pag-broadcast sa sining nga udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Karon na dugay-dugay madro kita, mayari naman kita isa ka winner sang dakop ka daog Carolita promo mga kaksyon. Karon lang dugay-dugay mahina ang kalaban eh. O sige, pag pamiyumiyo lang kamo anay kag magchibog na parang basi karon kamong may entry dire kamo ang magabutan ta sa aton sining pagpangalagad. Karon lang dugay-dugay mga kaksyon sa inyo sining palatuntunan. Madrota karon
kay tirahon ta kung sinong magadaog mga kaksyon sa aton sining nga dakop ka, daog ka, rolita, promo mga kaksyon. Ay, perti ha. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sa aksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad karon dugay-dugay aton siningon ang balita dira sa area sang Barangay Vista Alegre sa pagatukuron bilang nga hospital sang syudad. Nagabot na si Senator Juan Miguel Zubiri ang ato sining Senate President sa area plus si Congressman Greg Sataya, Mayor Albi Benitez, ang ato sining mga iban pa nga mga opisyales sang syudad kag probinsya yaraman dira mga kaaksyon, mga kongresista kag iban nga mga opisyal ara dira no kay tiara si Senate President Miguel Zubiri mga kaaksyon no karon dugay-dugay aton hibaloon direkta dira sa area sang Barangay Vista Alegre bangod nga dira man si aksyon Art tay hupon kag aksyon Marlon Hinovia karon dugay-dugay lang mga kaaksyon. Anong mga balita sa sining adlaw sa Kapitolyo ti Provincial Capitol Employees o ginobligar gihapon sa pag face mask suno kay Gob Lacson kag ang pag-abot man ni Senator Migs Zubiri ang atong sining Senate President mga kaaksyon. Kag sa Bacolod City Government Center pagpatukod sa ospital sa Vista Alegre dako nga bulig sa pag-uswag sang barangay suno kay Kapitan Lindy De Leon. Sa balita naman kay aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO Bugao isa ka liabiho agod nga may baluan ang motibo sang krimen sa pagkilala sa mga persona nga nangin customer sang ginpatay nga commercial sex workers kahapon nga ginbilin dira sa area sa Barangay Alihis mga kaaksyon no. Kalakipman sa balita sa Nukpo, igabalita ni aksyon na Eden Abuso, Brigadier General Pasaporte, ginahangkat ang Human Rights Alliance Negros nga dayunon ang plano nga magpasaka sang kaso angot sa inkwentro nga nagluntad sa syudad sang Canlaon. Kalakipman sa balita sa patrol mga kaaksyon, igabalita ni aksyon na Eden Abuso may press conference nga ginpatigayon dira sa Negros Press Club. Bacolod City Public School Teachers Federation nagaparawagan sang bulig para masolusyonan ang kakulang sang classrooms kag mga manunudlo. Ato lang nakaroon dugay-dugay man hibaloon mga kaaksyon samtang sa balita naman sa out of town sa syudad sang Cadiz. Igabalita ni aksyon na Roger Gotib, 40 anyos nga lalaki nga nagapangatubang sang kasong arson ginrelease na halin sa custodial facility. Sa balita kay aksyon Nelson Patinio, storage sang frozen foods ginalauman sang or ginlamon sang kalayo nadala pati isa ka multicab kag duha ka motorsiklo sa syudad sang San Carlos. Sa balita naman kay aksyon na Vidya pasible isa ka persona nga wanted sa kasong homicide sa Palawan na dakpan sa Banwa sang La Castillana. Sa balita na
nasyonal pila ka mga e-wallet nagdugang sang security measures kadungan sa natabo or nagkaranabo nga lapnagon nga tax scam. Delyo ginpanginwala ang reporto nga gindula sang Taiwan ang pribilehiyo sa mga Pinoy sa visa or visa free. Health expert nagapamato ko nga himuon opsyonal ang pagsuksok sang face mask sa pungsod. Kaya mga Pinoy nga wala trabaho nagnubo sang Hulyo suno sa Philippine Statistic Office. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa ato sa ligin pang headlines, mabatihan sa dilig lamang madugay. Dugay-dugay lang mahina ang kalaban eh. Sige, samtang naga pahunay-hunay na kamo sa siling mga tinion kag naga-monitor sa aton siling pangalagad, i-like lang kag i-share ang aton siling Facebook page. Pagtapos ninyo like kag share, ipadala gilayon ang inyo siling mga mensahe. Kay tirahon tay na karon dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Taligid lang mga kaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga commercials, then balikan ko lang kamo sa dilig lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaksontang nagpamati sa sining udto, no? Kay Dennis Richard Tibor Roma, Ana Sinoro at Iya Kimiriman, Ace B. Diaz, Cristin Minias Villalobos, may lang pamati, plus kayo si Milo, Alex Montesa, kay Rhea Miladjo, Mario Olvido Acuesa, Joren Esteban, sa kay Yani Tolentino, and Noli Caracas, no? Kay Noli Caracas, Inday Blaza, Emily Hindrala, Rochelle Evangelista, kay Bibiana Calanza Imisino, Atia Kimeriman, Ace Diaz, kay Crescent Minyas Villalobos. Sara na sila. Nakahilira na sila sining mga tinion. Likewise, sa kay dali lang, kay Mangita Tadianay, no? Okay. Sa kay Jane Ignacio, may lang pagpamatig monitor sa poblasyon Valladolid, si Jane Ignacio. Ayos, kay Rhea Miladjo, sa kay Mario Olvido Acuesa, no? Gatamyaw sa Senda Lugwaya. Senda Lugway sa sila ni Sir. Si Rogelio Sales nagapamati sa imong programa. Salamat gid Mario Olvido Acuesa. Inday Blaza, si Librado Tosing Oploy. Salamat gid Librado Tosing Oploy. Ay, puerti Mary May Orita Incarques. May lang pagpamati live from Qatar. Thank you so much gid Mary May Orita Incarques, no? Thank you gid Sa kay Billy Albay, salamat gid. And Ace Diaz, gatamyaw lang sa mamaya nga si Cecilia Diaz kag papa niya Buboy Hison nagapaurok-urok gid. Okay. Thank you gid from Barangay Lantad sa may sitio Dapdapla sa Barangay Lantad, Silay City. Salamat gid Ace Diaz and Jenny Solgon sa Valladolid. Salamat gid. Likewise sa kay Angela Gayondato Castillo, no, sa Banga Tutong 1, Barangay Filisa. Salamat gid, no. Thank you gid Angela Gayondato Castillo, no. Ayos, sige karon naman ang iba na mahinang kalaban. Sige dali gid lang standby mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero pala hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone. Sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message
message Oo, para sa padala siya ng Kasi wala man message. siya magamit, no? Pero sa last time, ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gid yang mabatian yung kung nadala kami o kung wais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay message ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong kayapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos niya. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Okay, sana. Here sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat, hagit lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12 en punto ng aton oras katsibog na siguro nga to sining nga mga kaaksyon na kapanyagan na mga kaaksyon namon sa kanginan ang way pa magkapanyaga pag panyaga na no karon dugay-dugaya trahon ta mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon na reporters plus nga madro kita karon dugay-dugay sa aton sining nga dakop ka daog ka Rulita promo mga kaaksyon. Sige, standby lang. Sa atong sining nga mga kaaksyon, live extension na coffee mix na kita, no? Or ining ginatawag nga LF Coffee Mix ang pinakauna. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life. Kantuan tanang balita ni aksyon na Eden Abuso sa patrol. Ini may kangtanan sa sining public school or mga public school teachers blood diri sa syudad sa Bacolod. Ang federasyon nila nagparawagan sang buligo nga masolusyonan ang kakulang sang classrooms kag mga manunodlo. Yari ang kandang sang balita ni aksyon na Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden. Action Rex, ginapanawagan sang Bacolod City Public School Teachers Federation na masolusyonan ang kakulang sang classrooms kag teachers ilabi na nga sa bulan sang Nobyembre, full blow na ang face-to-face classes. Pero kay BCP-STF President Richard Helangre, ginapasalamatan nila Action Rex ang effort sa mga opisyal sa syudad sa plano nga pagpakayo sa mga guba nga classrooms pangtiging pangabay nga ti kung pwede nga dasig-dasigon man para makalagas kag magamit sa bulan sang Nobyembre. Tugang pa sa kakulang naman sa manunudlo, sako ang mabulig kung matuman na ang madugay na nila ginapanawagan nga salary increase. Pares na sa Teacher 1, salary grade 11 to salary grade 15 ang ila ginapangayo. Pangod 6 years naman na wala na pasakaan sang sweldo ang mga manunudlo. Palayag ni Helangre, madamo sila sang pwede ma-recruit ng mga manunudlo nga sa karon ginpili nga magtrabaho sa mga opisina pangod gamay ang sweldo sa manunudlo kag madamo pa ang ila kuno mo nagbuhin siguro hindi man lang regular guro na ang nagbuluhin aksyon Eden no? Mga regular gid Action Rex ay galing mga regular gid ya? Oo, mas ginpili nga tito tako sa opisina ang ila siningat trabaho 8 to 5 lang
Ti subong ya kuno yung action Rex, ti kas tungod sa kakulang sa teacher, di ba? Ginasat ASEP nila. Gani? Ang gakatabo, ang isa ka maestra nga gatudlo sa set A, 8 ka subject, pagkahapon, tungod nga kulang ang maestra, siya man gyapon. Tito duwa ka shift, ti isa ka sweldo, siya pa bang encode sang tanan. Mga pila Hindi ka mo porsyentong ginkulang sang mga manudlo diri sa Bacolod, may figure si Mr. Ilangre? Wala sila action Rex, gin palayag kagina nga figures, pero tihambal niya dako bidyang kakulang sang O teacher. dapat may figure sila kay ti kadamo man sa mga teachers actually nga naga-standby gani subong mo kadamo sa mga teachers naton na sa Bugos nga Negros Occidental kag syudad sang Bacolod guro. I don't know basta daw kadamo sa mga teachers nga on standby man aksyon then mo di dapat pila ka porsyentong kinanglanon nila pila bla kabilog teachers ang kinanglanon diri sa DepEd Bacolod dapat DepEd gurong magpresentar ni Galing kay ti amo na action Rex, ang iban gani, although nga damo mga teachers pasado sa let subong pa may bag-o pa nga mga pasado, hindi man dali-dali. Kay ti, example, kung magsulod ka sa public school, hindi man pwede ang wala experience. Tapos maparanking pa sila, tigadukadugay, pabalas ang proseso. Pero imo kung sila imo yung gani pagsulod mo to ano tong ginimo mo ya? Ay, hindi ko yung mamistra. Oh. Hindi ko yung kaya. ang mga, by the way, ang mga classroom diri sa Bacolod nga nagkulang ya kung isip-isipo now? Kahit tungod to sa mga bagi. Action Rex, 2 years, wala nagamit. Apila naman pala. Kaya nagkalaguba. Pirya, ikinanlan pa i-process. Kung nasayuran mo na ma-interview matuligad si Councilor Al Victor Espino, tinihambal siya nakasugod naman sila libot na identify na ang mga kalayuhon nga classroom nga litig sa liwat action. Sino ganing DepEd naton gani ni? Si Councilor Al Victor Espino, ang committee chair action rep. What I mean ang sa DepEd gidiabla? Na superintendent subong. Oo, superintendent sang DepEd blaw. Dapat siyang una magtig-up ni apelasyon sa concern agency, hindi kayang Public School Teachers Federation yung ginaga-tig-up siniyo? Galing kay sila ni Action Rex ya. Ang mugining kung baga naga-outcase ang ila, sini nga mga sentimiento, kay ti kumbaga ti ara si Ma'am Sales, superintendent siya, tili kumbaga do pro-government, do kamo na bala Action Rex ang sitwasyon. Ambot ko na padangat na ni Mr. Hilangre ning concern nila sa mismo sa talatapan sang DepEd para maaksyonan man niyo. Karon kun ila-ila lang ni sino man ma-aksyon sini? Tiyambal ni Action Rex, bisan hindi pa ni pagpalambot, but on the ground, mabatsyagan man gyapon sang tanan nga teachers, galing kay ti pili lang gid ang nagapangisog na i-voice out nila. Hindi man na siguro ya kay for example para niya sa kabataan hindi niya kay kung sa kay sinoyang pagtudlo mo para gid ni sa mga kabataan aksyon din. Correct, Action Rex, pero tihambal niya balik man gyapon ang makahatag solusyon sina national government. Kay tihambal niya hambal ko ti sir sa kakulang bala sa teachers paano nakikurious ko kay paano nang dali-dali hambal niya depende man gyapon sa budget kay let's say for example kinanlan isa kuno kalibo Action Rex nga teacher galing maghambal ang DBM Department of Budget and Management nga kaya lang nila masweldoan 200 lang ya ka maestra amo naman na gyapon amo naman balik naman dira gyapon ang problema Action Rex kaya mo na ang ila sini nga panawagan nga tani tamdon kay ti kumbaga suguon man lang sila Action Rex okay ang mga Pilipino ang kabataan i-educate nyo galing paano i-educate Action Rex. Pero dapat ma-check na to ni action na iden ba si mailigwada si Ma'am Sales ba si ma-check mo sa kung may kakulang gidman sang mga bulutuan diri sa syudad para ma-check na to mabalanse tabla. Mga classrooms gid Action Rex especially na full blow ng face-to-face classes malambot 50 ang estudyante kag tungod niya ginasunod pang proper health and safety protocol base kuno nga tungao na kung tungaon Action Rex ang tunga sa dalong puno naman. Galing kay kung mag-amusin na daway man sang gintuko daway man sa nagkulang di nagkalaguba nga mga classroom di sa Bacolod daw amo manigyapon before nagpandemya bla. Oo, galing kay ti subong Action Rex 2 years nga
nauntat kag ti ang estudyante mas nagdamo kay may nagsaka naman mo may mga bag-o naman nag 6 years old nga mga nag-grade 1. Pero may first year naman nagsalaylo naman. Galing kay Muna bala may nagabuhin, may nagadugang, muna bala dapat mapagwa na sang statement ko ni ang to sila nga depedo kung kakulang gid man sang classroom di. Dagang isa action rec sa rason sina tungod man sa pandemic nagbigado abi ang mga ara sa private school nagsaylo sa public school. Correct. Amo na action rec. Amo na dang isa pagid sa problema nila. Kag at the same time sa ila siningi panawagan nga salary increase ang ginarason na kuno sa ila ti wala budget. Ang budget nga imbes sa salary increase ipakayo sang atong sa National News Action Rec may backlogs nga 400,000 plus classrooms nga kinanan kay uhon. Kag nagareklamo kuno Action Rec ang ano ni mga private school owners bala nga nagareklamo ang ila daw mga mistro, ang mga teachers nga ti public school lang to may increase kami wala kami di increase. Ti ang gwa kuno Action Rec adjust sila para hindi maapektuhan ang mga private school owners. Pero pamatian na to ng kabang sa pagpahayag ni Mr. Richard Hilangre. Salary increase. So na-shock ang teachers for 6 years onward, wala salary increase. So what would happen to us? The prime commodities, the prices are constantly increasing. The utilities, kuryente, tubig, tanan. So non-monetary, ti amo to ambal ni Siro Sinito ay mabalaan kung ano nga non-monetary. Ti kung non-monetary kung hindi mo yan magasto. Ang sa teacher yan magasto kada adlaw lakat sa eskwelahan. Balon amo ni amo to, and then ang salaries ng teachers way below sa poverty level naton. Ang poverty level nga ginset sang gobyerno sa PSA, sa Philippine Statistics Authority 12,000 daw 70 pesos a day lang gastuhon mo. Timay pa gani priso na mo. Yan priso guro titag 20 pesos kada kaon or ano. Free ang yang lodging, wala sa bayad suga ka tubig. Yung teacher nga pliti, tiyan mo nang ginset nila nga 12,000, tapos wala ita mabala kung ano nga sudan ang ibutang nila. If you are estimating the poverty level, you are also estimating how much you will be spending every day. So, ang ibon dito, bank mo ang pinaka-reliable kay more or less, ang pinaka-ginagasto kada adlaw mo itong ginset nila, 1,000 something, so 33,000 a month. Balita gikan sa Patrol Action Interboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat ginaksyon na Inaboso. Balita gikan sa Patrol. May koneksyon sa mahigko nga kolon na manubo nga immunity. Rason madamo sang ginabatsyag nga masakit kag hindi irregular ang Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Tapos na ang pag-inaugurar sang construction sang multi-purpose building sang Bacolod City General Hospital kay dira sa area sa barangay Barangay Vista Alegre, no? Aradra nga itong sining nga mga opisyales so podra kay Senate President Mig Zubere ang nagtambong sa sining pagtukod kag pag-inagura sang construction sa Bacolod City Hospital, construction sang multi-purpose building. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dako man din rin pagpasalamat sa pagtukod sang sining hospital ni Kapitan Lindy De Leon, no? Sang Barangay Vista Alegre. Yan ang
adlaw po na kay Action Art tayo po. Action Art, kamusta dira? Yes, nagbugi ng sunrise na tapos yung groundbreaking ceremony. In fact, as we speak, the interview kami actually kay Senate President Mig Zubiri sa mag-Colang Station. Pero ang isa diri ho, i-update ko lang for breaking news kay mabugi lang din puno ni Senate President Mig Zubiri, atensyon sa mga barangay officials sa nagpapili na sa next week ko ng Action Rex, may suspension din until December of 2023 ang election. Bago lang ginagin mo, di ako sa interview, galing kay nag-idog lang ko, kaginuntat ko lang ang atong recording, kay nag-umpisa na kita report. So, Senate President ang naghambal na nga ma-postpone anay ang barangay election. Yes. Saan na ganihiwaton? December? Supposedly, December sini. 2022. Tapos? Next year sa 2023 naman siya. Gali. Another 1 year or 6 months? At 1 year, ginangiguan niya kay next year, December man mo. Gani. Sige Kaya mo na ang matabo Action Rex, no? Pero breaking sa story na ha? Breaking news na? Breaking news. Bago gilang nga ginabalo kay majority of them kuno sa meeting nila. Kasi amo lang gitasugtan nila Action Rex. So, actually, Senado naman ang nahulat mo sa Congress do nakapas na to sila, ya? Oo. Damo naman lang na. So, wala ko na to nini ako na nung matabo next kay after siya ginambal so on process by next week siguro ang formality gisniya mo na yung pag-declare, no? Ano kaya sa bago biglang natapos ang ginpatigayon ng construction groundbreaking ceremony, damo man yung kick-off ang construction sa multi-purpose o kung sining ginatawag na Bacolod City General Hospital. Dako ang pagpasalamat rin, including ni Barang Kapitan Lindy, De Leon Kirgapati siya dako ining kayuhan nga madulot. Kaya mo not only sa health concern sa mga pumuluyo sa lugar, kundi in terms of economic development, pandaliban po yung aspeto para sa iya sining barangay. Now, ang ining groundbreaking ceremony Action Rex, gintambo kini sa nagkalilain ring mga officials na itong mag-o sa bisita. No, nga si Senate President Mig Zubiri, arapan of course si Congreg Gabon yung naging author sa sining proyekto, si Mayor Aldi Benitez, Vice Mayor Elcid, and the rest of the council, though Ari Dislahalos na nag-attend man, and of course ang DOH Secretary kag DPWH Secretary. Now, matabo si Action Rex. Sa probinsya, sino dang present na? Si Vice Gov Ferrer, ari siya. Okay. Nagkagto man diri, nag-upon man. Kan si Congressman Attorney Pino Yolo, ari man di siya, sa 5th District. And of course, si Uswag Ilonggo Congressman, party list Congressman nga si Joang Bala, ari man di. Ang sa Iloilo? Sa Iloilo na sa base. Iloilo base. No, ari man di siya nagpadulong sa area Action Rex. Now, i-plaster ko lang yan karon ng mga palayag diri sa nga pila ka mga opisyalis naton sa lokal. Pero ang ginambal diri pagpasalamat kay Kaplendi, since kati ang isang gina-appreciate diri ang buligman sang pamilya mismo nga nag-donate sa sining proyekto, sa sining loteng ang pamilya Insoli para ma-realize ining sahi sa proyekto. Pamantian natin si Kaplendi siya sining pagpasalamat at sunday. The benefit of the hospital here will be the real true initial growth of Vista Alegre. Ining pagbutang di sa hospital, all around the area maka-benefit sa barangay. If you look at the barangay before the hospital is put up here, itsura yan naman do rural barangay, pasinda laban. So once the hospital will be here already, amat-amat matiyog na siya around it, ma-different ng iya situation. This will be the one of the true na ginahambal mo na gin-spin off ang township sa Bacolod. Amo na ning isa. This will be the start.
This is also near the place, tani, kundi ng NGC before, tani. Dito, tani. Galing na cancel to whatever to ang panway na dayon. So, lending, De Leon sa Barangay Vista Alegre. Actually, yung lugar... Pila ganing mag-akomoda ng mga pasyente? At hindi pa mabalaan kay the building pa lang siya. Kung pila ng capacity, bed capacity ni sa ulihi, amo nang white pa mahibaluan, no? Kung pila ining butang mga edad ng report development to, samak development. Kaya mo na, ang sitwasyon di reaksyon na Rex sa area, kay actually kung ako nag-idi siya building, ang pag-plaster siya sa mga rooms, kag sa uli, mga beds, nag-aabal ni Senate President Legsubere, Action Rex, mahatag siya additional 400 million pesos. Kundi maginatag na siya nga daan, 200, maad siya, ginabali subong, maatag naman siya dugang na 400 million pesos. All in all, mo na 600 million ang iya sini naging i-donate reaction Rex. Tanong pahayag ni Mayor Alvin Atin ako pasalamat. Yan, actually, makuha na ko karon ipamati na ito ni karon ang iya sining mensahe kay ang misyon diri after araman da siya kag si Vice Mayor Elsin. Ari di sila. Nakapa-interview na siya kay na earlier. Nakuha na naton na gansubong kay wayang abi na di mo ari kami tunga sa nabuhan gibla. Di ang kalos kalabanan ka dali action Rex after nga natapos kay kuning kaso. Why na pamalay dira? Away ari sa wayang layo ni saya aris tunga sang sidda. Gaway dia balay way di kon kampo dali tanan action Rex. Kampo, ang palibot ng kampo, ang ginbutangan di sa groundbreaking area, padikuan na natin, itapukan ng temporaryo para na at least masublan sa salakyan, nagdiri maplastar ang program, no? Pero bating dalan, temporaryo lang ginbutangan, na may agyan ng pasulod, no? Kung magulan, ni karon basi magkalabuot ni masalakyan di sa area action na Rex. Dako, pag na development na da. Dako na di, galing tiyan mo na yung siling na yung Malapaw ka pa na sa barangay proper, sang Vista Alegre? Why pakalabot? Why kalabot pa kung naling ka sa Mansilingan? Why pa siya kalabot sa proper dito sa proper sang Vista Alegre? May ara siya bangga, action left ka, mag-going left, pakadtos ko nga sa kampo, tiringin siya ang lote sang Hinsuli. Ang bali ang entrance nila actually, before kita pa lang nabangga nga may ara nga sinintado nga dalan dara sa Magi. No, kasunod diri kag ginobrahan lang sa kampo nga mga labayan, temporaryo nga dalan no kag nagpasulod diri. Pero layo siya, siguro may almost half kilometer guro ang distansya sa main road. Sa highway pa Mansilingan ka? Sa highway, kuno so yung galing ka Vista Alegre going to Mansilingan, ang distansya niya ni pasulod mga 500 meters siguro layo action Rex lapit na half kilometers man lang, tilapit man lang na. Hindi, 500 kilometers kung inaiyan ng taon natin subong ang distance niya by air bala nang sa hindi ka maglibot-libot kaya ang dalan ni kung ng taon mo kung naglibot kami mo kay temporaryo lang ng ginobra. Kung mobra ni kung dalan ti malapit na niya siya action Rex access road kung may ara na sa ulihi. Pero kung libuton na mong sumungya ang dalan ng ginadyan diri sa intra-exit, medyo layo may libuton ka dahil kampo, ginulobraan ng temporaryo ng dalan mo. Huwag ka mo magagid dara sa Bangga Vista Alegre, sa may mga tricycle da, may mga kahoy na da, pasulod to, mo na da? Ay, pa kami kalabot, ari pa lang niya sa guaan ng Dapit Action Rex. Ari lang niya sa guaan, wala before ka di mag-abot sa proper sa Vista Alegre, na ma-left turn ka diri, na ginulobraan ng temporaryo ng dalan. Sige. Sige. Dugangan tali karon pa bati ta mga reaksyon sa mga city officials naton nga bilang manlinapig ng bisita diri sa groundbreaking ceremony sa Bacolod General Hospital. Para sa action na BBB program, ginarimind na natin mga action na extension supervisor at makalikaw ka sa anuman Barangay 684. This sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat din aksyon na Artay
Naihupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Live dira sa area sang Vista Alegre, mga kaaksyon amon sa kanginan, no? Sining groundbreaking ceremony sang Bacolod City General Hospital, no? Dalig lang aksyon Marlon Hidobia standby anay dira sa area sang Capitolio, no? Dari kita nayo sa mga kaaksyonaton DTX 500 capsule, no? Gina-problema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Mag DTX 500 capsule na kita. May ampalaya. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyot binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Laro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabati. Yari na mga kaaksyon amon sa kahanginan, magabot na kita sa aton sining winner sa sining udto. Wow! Congratulations taga Barangay 13 Barangay 30 dining Barangay 30 gani man.
diri sa syudad sang Bacolod, no? Ayo, taga Bagong Buhay, Barangay 30, Bacolod City, ang ato sining winner. Congrats, ikaw ang mapalaron nga makapatiyog sa aton sining rolita, no? Tubtob las 12 ka buwas sang udto, mga kaaksyon namon sa kangina, no? Congratulations, Madam Liberty Diaz, no? Madam Liberty Diaz sang Bagong Buhay, Barangay 30, Bacolod City, ang ato sining winner sa Dakop Ka Daog Ka Rolita Promo. Amat-amat na jogging di Madam Liberty Diaz, or maybe buwas, pwede man gyapon makapatiyog sa ato sining rolita. Resa rolitang nakasalalay ang daog mo. Daog ka na subong, pero ang makuha mo nga padya pagi sa rolita. Ayos, congratulations, Madam Liberty Diaz. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, kaduan tanay ngang balita ni Aksyon na Marlon Hidovia mapakapitolyo anay kita, no? Ini may kang tanan sa siring Provincial Capitol Employees Blaho ginaobligar gihapon sa pag face mask suno kay Gob Lacson. Kag isa man sa mga dinapit dito si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa pag-abot ni Senator Mig Zubere. Anong dala sang presidente sang Senado sa atong sining probinsya. We have Aksyon Marlon Hidovia sa Kapitolyo Provincial. Sa detalye sining balita, Aksyon Mar. Aksyon na rin sa miangot din sa damnaglang anunsyo sa Malacanang himuon nga optional o kung voluntary na lamang ang pag-face mask sa mga pampubliko nga lugar. Kundi kahapon, naghatag sang reaksyon si Provincial Administrator Attorney Rezado Diaz II, kagin na silinya, nga kung ano ang order, kung ano ang mando ni Governor Bong Lacson, dara sa sunod. So nagliligan pa ginatidugan na ni Governor Bong Lacson nga para sa iya dako gyapon na mabulig sa ning pag face mask sa mga pampubliko nga lugar. Ay sa diri sang muyag lang ipahanumdom sang gobernador sa mga provincial capital employees kananti nagka-big action direct nga dito close man nga lugar ang provincial capital building mo. Ikinahanglan kay importante man ang pag-suksok sa gihapon sang face mask. Pero di hulaton sang ato sa probinsya ang iga-issue executive order ni Presidente Bongbong Marcos by kaamtanan sa din. Yari ang palayag ni Governor Bong Lacson. But you must remember, indoors is still required face mask. So, in short, when you get out of your homes, you still need to bring a face mask, no? Because most likely... Utod? Well, studies have been made, and from the very beginning naman, we have been relying on the advices from IATF and DOH. If they say we're okay, then we're okay, at least for outdoors. But again, up and down, up and down. Yesterday, we're, I think, 170 plus na lang. The room occupancy is manageable, no? So, okay naman, but we're hoping that we can really bring it down to zero. That's a whole thing of challenge. Aksyon rekto sa laban ng sampalayag ng Governor Bong Lacson sa mga aga sa isa sa aktibidad o aktibidad din patigaling mandari sa may provincial capital nga grounds. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer ay rin ang presensya niya bilang suporta man sa sering proyekto dari sa may sudah bangsa sulod. Ay pagkabi man, pagkabi man si Senate President Juan Miguel Zubir. Ibantunin sa mga balita sa Kapitolyo pa karunan sa Action Powering Line. Balita Kapitolyo Action Marlon Hidovia. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat, Action
aksyon na Marlon Hinovia, isa man kakaiwatan kay na sa Capitol Park and Lagon sa Bacolod, ginpatigayon kay nasa ngaga. Ining pagpanguna ni Gob Lacson, kag mga provincial office amo ining 77th Negros Island Victory Day blaho nga selebrasyon mga kaaksyon, no? Ginhiwat nila sa Provincial Capitol Park and Lagon mga kaaksyon. Ang annual activity ang gintambungan ini sa mga miyembro sang Veterans Federation of the Philippines o kon BFP, no? Negros Occidental Chapter ni araman ng Philippine Veterans Affairs Office, mga non-government organization, government agencies and Capitol employees sa pag-commemorate sang isla or island liberation from the Japanese forces during sang Second World War II or Second World War, no? Ang adlaw sang kayawatan ang nagsugod sa wreath-laying ceremony sa Monument of WW2 veterans, no? Sa World War II veterans, volley of 21 gun salute. Ginpatigayon ni sang mga miyembro sang Philippine Army flag raising ceremony and commemorative program mga kaaksyon. Ti sunod rin kay Gob Lacson nga ang World War II veterans ang kag mga retired members bla sang Armed Forces kag mga post-war veterans ang nagresko sang ila sining mga kabuhi mo para i-promote ang peace and security sa komunidad kag nagpatigayon sang pilaman kapag amlig sa aton nga pungsod, no? Kag sa probinsya man amoning highest of form of service nga gin patigayon kagatagan sang nagakaigo nga pagtamod ang gin-attribute sang sining mga personalidad, no? Ang gobernador nagpabutyag nagpasiguro man sa mga war veterans sang unwavering recognition kag support ang provincial government sa Negros Occidental. Ang among aktibidad ang gintambugan nanday board members Rita Gatuslao, Valentin Miguel Alonso, si Sixto Pal Guanzon, Anton Oxinio. Kaupod man sanday Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz kag 303rd Infantry Commander General Inocencio Pasaporte kag iban pa nga mga opisyal sang probinsya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta, car aircon cleaning anay, no? Kay kabudlay kung kaisang ang aton sining salakyan wala aircon, no? Dapat ipa-cleaningan tang aircon ta para magrubugnaw ina mga kaaksyon, no? Aryo, para sa pagtinlo sang inyong aircon sa salakyan nyo, way na kinanglanon pa nga baklason ang dashboard mga kaaksyon, no? Kay may work German technology with antibacterial treatment kita nga ginatan-ay sa inyo, no? Car aircon cleaning system ara lang sa Golden Rim Auto Service Center, no? Libertad Extension after. This is my life. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo Ni aksyon na idinabuso sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa palihag ni Brigadier General Pasaporte, ginangkat ang Human Rights Alliance Negroso, nga dayunon ang plano nga magpasaka sang kaso. Pwede pa ni ma-file ang kaso, nagligad to, nag-presscon sila, pero subong daw wala man, way man kaso siling ni General Pasaporte. Ini may kang tanan tubla sa nagluntad nga inkwentro to kuno sa may Canlaon City, no? Hibalaon Tawi Bakson Eden Abuso sa
sa Nukpo, aksyon na din. Action Rex, ginahangkat ni 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga dayunon sang Human Rights Alliance Negros sang ila plano nga magpasaka sang pila ka count sang murder with robbery. Batok naman kay sa iya kag sa iban nga miyembro sang 62nd Infantry Battalion matapos ang engkwentro nga nagluntad sa Barangay Budlasan, siyudad sa Canaon sa 2 Agosto 1 nga nagresulta sa kamatayon sang magpamilya nga Sanday Cristina, Ernie kag Everly Key Halcobe. Suno kay Pasaporte, one-sided ang ginpatigan nga fact-finding investigation kag para lang ini maserbing interest sa mga katapos ng New People's Army. Tugang pa ni Pasaporte, isa lang ini kasahi isang propaganda sa mga nagasuporta man sang NPA. Palayag ni Pasaporte, ang mga miyembro sang Human Rights Alliance Negros, ang mga miyembro man sang Front Organization sang CPP NPA. Pamatayan naton si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ang conduct nilang investigation. So siling nila na sila man lang nag-investigate Sila man lang So balaan man naton, kung makita natin ang grupo nila, din ba nila nakalain? So they are serving yung interest man sang CTG. Makita na natin ang template nila. No? There are other incidents diri sa Negros. Pero wala ganin nila gina-investigan. No? O, yung very clear din diri sa Calatrava. Tingnan wala sila nagsiling. Wala nila investigahan. Pero napasakaan yung kaso? Wala man sila nakapasaka ng kaso. Ang ilang nasiling na, for propaganda. Wala pa And kung sa kanlaon, clarify ko, no? Balaan nga isang kapitan to. Nga dugay na nag-upod to si isang babae, Katsabi. Dugay na pati sa ang banan niya, membro gihapon sa section guerrilla unit dito sa part ka Central Negros 1. Balita gikan sa Philippine Army, Action Iganawoso, una sa balita sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat ginaksyon na Eden Aboso, aksyon na Eric Magbanwasan, bayan ay no, kay kantuan tala dugay-dugay kung nung pinakalites ng investigation sa mga kapulisan sa Police Station 7 angot sa sining isa ka commercial sex workers nga nasapuan kahapon dira sa Barangay Alihis, no? Plus ang ato sining mga out-of-town reporters karon lang dugay-dugay mga kaksyon namon sa kangina, no? Mighty si anay kulang balang imo sining lawas ang vitamin C kinanglan talang mag-mighty C kita, no? Protektahan ang ato sining lawas adlaw-adlaw dapat permi nga mangin mabaskog ang ato sining immune system kag ang bugos nga pamilya para hindi dali madapuan sa anuman sining balatian o kung sakit para more energy pa kinanglan talang mag-mighty C kita, no? Protektahan ang ato sining lawas diri sigurado kang pure 100% alkaline base nga vitamin C ini. Mighty C mga kakson. Lugtada na yung ato sining live sige ang ranya. And the winner for digital storytelling. Sigurado ka nga pure 100%. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar. Bacolod. Aksyon Radyo Bacolod. Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagbalangga? Kalipay? Kasubo?
Sa kapang serbisyo. Malakay Finance Corporation, no? Kung nagkakinanglan ka house and lot, property or land. And the winner for digital story. And the winner for digital. Presyon na tayo! Presyon na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pang Kirek magbanwa kag ang ato sini nga mga out of town reporters. Pagkatapos lamang sini. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos! Sige, manamyaw tanay sa kay Kativer, may lang pamati Kativer, sa kay Merly Gonzaga, and Anshik Encarnacion, Ana Encarnacion, ga monitor sa Vista Alegre, Abada Sky. Salamat, gid. Ana Encarnacion, no? Donald Kabasag, kagay misis niya, Leia Kabasag, salamat gid, no? Jinky de Alagdon, salamat gid. And Beth Brutal Pilayo from Binalbagan, salamat gid Beth Brutal o Butal Pilayo, no? Brutal man Butal Pilayo, no? Cherek, may lang nga pagpamate, ga monitor from Ayala, Alabang, Muntinlupa, liog kugrit sa taga Barangay Pandanon, Silos, Murcia. Halin sa kay Cherek. Market Tribe, salamat gid, no? Kagay Kim Poyolo, ga monitor. Ayos, sa kay John Claire Delieva. Salamat gid John Claire Delieva. And sa kay Josimong Caltorilla from Binalbagan, Humalumina, salamat gid. Diding Alojamento, salamat gid. Marites Nadua Lorenzo, no? May lang nga pagpamati, Marites Nadua Lorenzo, may graduate maestra nga ara sa munisipyo ga Ulubra, gani man. Elizabeth Gamala, sa kay Jeneline Loberos Canilio, taga DSB siya galia. Jeneline Loberos Canilio, salamat gid. Ga monitor ang pamilya Loberos kag pamilya Canilio, no? Manjorniho, salamat gid. Ri Flores Mario Gali sining from Barangay Estefania. Karen Miraflor from Barangay Tangob. Karen Miraflor, no? Jen Ignacio, salamat gid. Jen Ignacio. Hidlaman sa kuno kay action din ba? Robert Ledesma Garrido, no? Salamat gid Robert Ledesma Garrido. Maki Galanaga Destacamento. Pa-shout out lang tagali sa Sky Cable, permi lang sila ya unscheduled no internet connection. Sa isa ka simana 3 o 4 gid sila mag-outage, no? Ay gali ka. Sige, salamat gid Maki Galanaga Destacamento. Gian Resisio, salamat gid. Dennis Richard Tiburo Mara naman Madam Virginia San Antonio Olpenda sa Bison family, sa Calatrava kag Olpenda family sa Cantoray Sipalay, no? Halin sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda. Lilianta din na Claridad, salamat gid. Okay. Ayos kagagiban pa naton nga mga kaakson. Thank you gid. Sige. Salamat gid. Daligid lang mga kaakson. Standbyan ay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni katingkalamo sa mga pasunib. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gaulam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gaulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message
Oo, para sa nagpadala siya ng Kasi wala man message. siya magamit, no? Pero sa last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot lagi daw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, nang nahuya, ako mahulam. Siyempre, pigado, tas kay, ko sila. Madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, nga ginagamit ko, tsaka wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God, may madamo ilang tao nga mabulig sa inyo. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon, kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit
sa sulod sang Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa ato sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:59 ang aton oras mga kaaksyon. Sige sa iluhan tanay ang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office kay Jess Amarillo daga monitor si Jess Amarillo. May lang nga pagpamati Jess, no? Katuan tang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa maki-update ta kay ang bugaw daw ay ni nakagwapa ho ginapangita sa mga kapulisan kagapi lang mga kapulisan no para may baluan gid ang motibo sang krimen makilala ang persona nga nangin customer sa ginpatay nga CSW sa barangay Alihis kahapon sang aga. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. On the process na, no? On the process ang kayuhan. Ayo di purma. Inakon mahingagaw, no? Ay, hindi na guro daw. Monday pa guro ah. Depende na sa availability sa chimpo, no? Or oras or time, no? Biyernes na subong, buwas Sabado na. Amo gani, no? May naglabay din ka siksiyo. Sino na? Si Sil. Naka-miniskirt siya. Nagka-miniskirt ah? Malabay siya sa imong nga bulang kristal lantawa. Be. Ah. Amo nang pangbato sang Aksyon Radyo mo. Alaban eh. Si Zel Minardo. Gidya si Zel. Matik na yan mo. Matik na si Aksyon Zel yung way na punaw ya. Si Zel naman nakita mo. Siya na naglabay din ako. Siya naman naripahan. Kaya siya din naglabay sa akong area of responsibility, no? Area of responsibility. Ayo. Doon nagagulog-alo ang mga libutan, no? Doon nag-aum siya. Dumahana naman siya nga magulan, no? Gando kada hapon kada gabi. Igid siya tulo-tulo pero tulo-tulo man lang ah. Dawagin man ang problema ang pagtulo-tulo ya. Do panghubas balas ang mga tubig-tubig blaw? Amo gani napadugang bulubugnaw ah. Laban. Ang chimpo kag panahon nagsurais, no? Ay kabugnaw na sang chimpo. Do marotugnaw na tuod ang kuan mo daw ma-feel mo na blang bulan sang Disyembre ah. Wow! Ayo di purma. Gahilapit ang mga bonuses eh. Gali ka. For the month of December. Ayo di purma. Pag pamati kay Inday Marnie da. Nara sa matik na gina-process ya. Abi kong ginaka. Ayo di purma. Ikaw wala ginauna. Parang basi mapada. Sige kang mahingagaw ya karon. Ate, okay ko no ah. Kung hindi man ti Lunes kinaguro. Ganun. Ang tupaya, no? Laban. Pagkali ka sa Lunes, may puro pintaho naman ta. Daw siya na tagadlaw, nakakuha siya na bilento. Ikaw ya eh. Ayo, sige na pala. Pagpamati da kay Sir Joseph Chua. Arasa? Good, si Sir Joseph Chua. Oo, si Kagawad Jofred. Ariman, si Kagawad Jofred, Ariman ah. Ang si Kapta Chad. Kapchad. Pagpamati ah. Si Parinuno, Crisanto. Wow. Pari Alan Navales. Pari Alan Navales, wala ka itong kaawaw. Gani. Nalumusaw. Kuan guro ah, basi kon ga pangita pa bla. Kapagita pa sang inugdahon. Pangita pa kalamay bla. Pangita pa sa kalamay nga tag 50 kilo.
bati man kay Vice Gobo, Jeffrey Ferrer. Arasa? Tod ka? Uy. Vice Go, payang hapon ta. Pay kita na. Are, asako pa. Parang na si Mick Subiri, dahil senator. Oo, gani. Daw nabisita gini sa Bacolod, no? Si Sa Senate Negros. President. Oo, gani, man. Ate, tapos guro na ni Senator Subiri, Gani. May exam gali ang PMA, no? Subong? Di ba na guro? Sa October? Saturday kag Sunday, September 10 kag 11. Exam gali di sa ato, no? Sa STIW in Yobla, Hiwaton dra. Buwas? Nationwide simultaneous entrance examination, no? PMA. Mga pasaka ta, tsambag na tayon. Anong PMA, Philippine Money Academy. Philippine Military Academy. Di mayari na ni nga mayari na ni nga qualified guro nga mag-take examination bla. Graduated from high school sa college level or graduated sa college, no? 17 to 22 years old na ang pwede babae o kung lalaki man single mayo gid na. 17 to 22? May age limit gali. May age limit. Hindi tada pwede kay 16 pa lang tamo. Ati manok senior citizen. Hindi tada pwede, no? Sa mga muamo na na ya. 16 pa lang tate. 17 to 22 kinanglanon mo. Gani, hindi tada pwede kwarto niya. Kwarto, hindi tada pwede. Hindi tada kapasar, no? Mga gurang na kita, no? Sa hube, no? Nga nag-ahara-hara, Rex, no? Laban. Napo na tayong mga tirada da, no? Okay. Okay. Sa balita mo. Purma. Sige, nga pa na ote, ang ginawa mo na sa station number 7, Police Captain Elmer Bonilla, kay ginapangita nila hiling bugaw plan nga mo ni siya ang nagka-transaksyon sa customer ni Robili Mahinay ato nasapuan nga patay kahapon sang aga dira sa may bakanting lote sang Progreso sa Circumferential Road, Barangay Alhis, no? Sunod sa kay Police Captain Elmer Bonilla, ang ining bugaw posible may ihibalo kung sin-auto ang nanging customer ni Robili Mahinay kag diri man may baluhan kung sin-auto persona kag diri man may establish kung sin-o ang kung ano ang motibo sang sining kaso aksyon arrest kito hindi man malipot sa Golden Field may mga transaksyonan na man nga nagkatabot kung kaysa hindi pumapahiway may mga lansihan na transaksyon. Ano na mag-transaksyon sa gwa na sang Golden Field or mismo sa sulod sang Golden Field? Kung depende sa sagwa kung sa sulod banda. Balik ko sang lansihan na iba sila tawag nga payra na aksyon sa dragi na kasaga ka purnada mong. Dapat ito, kanina sa mga kapulisan na kay ibaw kaluluoy maning mga commercial sex workers ta daw kung why manang sa nalansi kag pwede man lang mistoryahan hindi abi pag-istoryahan naman. Gani man nga may pasyon mo gid tao bla nga kuan mo gid kabuhi bla. Sa gamay bla nga bagay halimbawa kung kwarta gi man na ang involved dira. Pwede naman nga mistoryahan aksyon kasi kasi mo ni bla nga may aring kabuhi kagin daga. Isa ginakamilyon ang ginkuha guys ling mo do makapaminsar ka bla. Gani man pabisan pa gani di kwarta ra na mo. Kwarta lang natin kabuhi na iya sa isaya. Kabuhi sang tao yung ginambalata di aksyon kaya napatay gid mo. Gani nga ginatingwahan gid ni Captain Bonilla nga ma-istorya ining bugaw. Nagtuloy may ngalan na sila pero tong lugar nga sa nag-history ining bugaw daw hindi na makitaan sa sinakalugar action Rex, no? Wain na sa Golden Field daw? Wain na saya itong lugar kagapulisa daw. Wain na ito sa kapuli action Rex mo. Kasi may kabama siguro gamay Ito para kay Bonilla, isa ini sa liapi mong ang ining bugaw na nga ma-identify itong customer ya. Kag ma-establish isa ulihi ang motibo behind sini sa pagpatay biktima ng commercial sex worker.
napa-autopsy ning bangkay ni? Ginapabot Action Rex ang kuan ang resulta. Kaya wala pa marilis ang soko ang resulta sa autopsy mo sa bangkay ni Robili Mahinay. Kaya ang iya naman din ni Captain Bonilla ma-establish kung ano ang kuan ang ginalinan sa kamatayon ko balag lampos kiman to sa kuya ito o atong agi sang kuga aging man to bala ang aging kabangda sa kamatayon. So why natin hulat man ni Bonilla ang maging outcome sang result sa autopsy kaging conduct sa bangkay ni Robilin Mahinay. Yan si Police Captain Elmer Bonilla sa pinaka-latest nga kaso development sa sinipagpatay kay Robilin Mahinay. Usoy nato ni kung sino ning bugaw nga ginamuno sa iyang bana kay last nga naka-communicate ang iyang atigin partner ni banabana niya nga gintagaan kuno sang customer sang sining bugaw. So amo na siyang ginatry nato locate kaya subong kay alit kagapon hindi siya malocate bisan sa given address niya. So amo ni siyang last standing nato nga witness para ma-solve nato ng kaso kay we believe nga nakabalo ni siya kung nakakilala sining persona ginatag customer. Base pa lang kung kilala niya ang customer nga ni, kasi other than his testimony, yung instrumentality, ang CCTV lang yung tanaw natin no, kapuro ni natin yung mga CCTV footages. So, kung magawa na ni siya, siguro makabulig ito sa para masolve para yung kaso. And kapatid ka, Captain, nga posible ang customer yan posible ayhan may tinatanan sa kaso? Siguro, giti. Kasi kabalo ka naman na lang, hambal ko man ang mga ugali na sa mga ugaw ka, mga babae niya, ginapang kulantro man nila kung isa din ng customer. Kasi sometimes recorded na sa area sa station 8 na ginapang istapa man nila ang customer, para nila kwarta kung magpalalagyo. Actually, si Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sa station number 7. So, doon tayo niya, whatever outcomes ang development sa sining personal sa kaso, tayo sa sining commercial sex worker na si Robili Mahinay. Report tika sa Bacolod City Police Office ang inyong kaksyon sa Bacolod PNP. Ako naman sa Action Eric Magbanag report. Una sa balita na saksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, mga kaksyon, no? Kay Janilo Zanzino, malang pagpamati Janelo Zanzino, kay John Vincent, salamat gid John Vincent. Lilian Tadina Claridad, salamat gid, thank you gid. Kay Lilian Tadina Claridad, no? Sige, kantuan tanay balita ni Action Roger Gotib, mapakadis anay kita, no? Para hibaloon ining parte sa sining 40 anyos palang lalaki ho nga pangatubang sang kaso arson ang actually ang kaso na gin-release kuno sa kustodiya sang Cadiz City PNP. Ambot kun nga gin-release ini aton hibaloon way Action Roger Gotib sa balita sini gikan sa syudad sang Cadiz. Sa detalye sining balita, Action Roger. Action Rex, ipapanahogan sa release order sa korte, pinagiman sa kay Executive Judge Honorable Gwendolyn Jimenez sa RTC Branch 60, ang isang 40 anyos nga lalaki may kasong arson, matapos ngayon siya ang nag-motion sa pag-reduce iya bill nga 200,000 pesos. Genda grad sa korte ang 51,000 apang ini ang nakatigayan pagid nga maka-surety bond sang 15,000 pesos. Ang gin-release mga alas 8 immediate takna sinigid lamang nga aga gikilala kay Rostico Landa Sabal, 40 anyos kay residente sa barangay Kaduhaan. Pero sa report, ini siya may kaso nga arson nga gin-aristo pagi sa warrant of arrest. Bangod nga gin-akusari ni siya sang isaman ka nagapanagiya sa kasenda nga si Mr. June Abdon. Kaga ini ang napapanahugan sa mandamiento de Aristo. 4 ka bulan gid man nga ini ang napreso apang sanggin grant sa korte ang iya sining motion for reduce ng bail kag nag-grant pagid ang iya sining surety bond sa sining aga gid papanahugan siya sang korte sang release order nga nagabando sa kapulisan ngayon siya i-release temporaryo
samtang nga ginatubang niya sigapon niya sini nga kaso nga arson sunod sa report nagpangsunog ini siya sang tubo diri sa may barangay Kaduhaan. Report gikan sa syudad sa Cadiz kita aton sini nga mga kaaksyon sa aton sini nga mga kaaksyon mahilig magkape ang Life Extension Coffee Mix sa mga kape nga may ara nga vitamin D3 sa tagsa kasasi sa kape nga aton sini nga. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grant. Thank you! Salamat din aksyon na Roger Gotib. Standby na aksyon na Nelson Patinio. No? Sa mga kaaksyon gina-recommend tagid sa inyo, Life Extension na Vitamin D3 supplementation para sa tanan. No? Ini ang Pag champion ang ginamit mo, may Hi, ako si Boy Duran. I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. San Carlos, sanay kita, no? Ini may kang tanan sa storage sang frozen foods, ginlamon sang kalayo, ho? Nadala pati sa ka multicab, kag duha ka mga motor sa syudad sang San Carlos. Yari ang detalye sining balita, we have Action Nelson Patinio. Action Nelson. Action Rex sa storage room sa mga frozen foods nga ginapanagiyahan ni Carlito Pata. May legal nga pangidaron kag residente sang Margarita Extension, Barangay 2, Ciudad sang San Carlos ang nasunog. Ang sunog ang nagluntad sa alas 10 sang gabi, September 8, kag naglamon sa mga unod sang freezer kung sa diin nabutang ang mga frozen foods nga inugbaligya. Kalakip man sa nasunog ang duwa ka motorsiklo kag isa ka multi-club nga nakaparking sa kilid. Ginapahayag ni FO1 Jeffrey Anobling, fire investigator nga posible faulty electrical wiring ang ginhalinan sang sunog nga nagdugay sang 30 minutos. Dugang pasini nga naglabot sa 300,000 pesos ang damage sang sunog nga nagluntad sa amo nga lugar. Wala naman sang may nasamaran sa among nga hitabo, kag padayon pa ang follow-up investigation sang Bureau of Fire sa among nga insidente. Yaring dugang nga pahayag ni FO1 Jeffrey Anobling sa interview sang Action Radio. Sinasakay nila sa mga daanin na ng mga tubasan kay ang tagiya gawin niya na sa mga prosesos, mga pagkado. Ako, sa ko nila mga rep ng mga nagko. Tapos, nasunod to, kaya naman na input, nasunod na inakamuntika sa doha ka motor. May mga post-trip na sa sir na apis ng sundo, may mga manoktungan na sa kalapatay.
Ang kabahin sa pahayag ni EFO1 Jeffrey Anobleng sa interview sa Aksyon na Radyo. Report gikan sa siyudad sang San Carlos. Aksyon Nelson Patiño. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Nelson Patiño. No? Balita gikan sa San Carlos. Katuan tanang area sang La Casiliana on standby sa aksyon na VJ Apasible. Ini may kang tanan sa isa ka persona nga wanted sa kaso nga homicide sa Palawan nga ho. Nadakpan sa banwa sang La Casiliana. Sa detalye sining balita upod kay aksyon na VJ Apasible. Aksyon VJ. Aksyon na Rex matapos sa malapit siyam katuig nga paglagasang kasuguan tigayo nang nadakpan ang isa ka persona nga wanted sa kaso nga homicide tak na alas 8:30 sang aga kahapon nga adlaw Huwebes, Setyembre 8, 2022 sa may bahin sang La Casiliana Public Market sakop ini sang Barangay Robles sa banwa sang La Casiliana. Ginkilala ang akusado sa kay Rolin Doseo alias Kulot, 29 anyos, soltero kag residente sang Barangay Taratiin sa banwa sang Nara, probinsya sang Palawan. Ginpamunuan ni Police Captain Daryl Ligos, hepe sang La Casiliana PNP, ang pagserbe sa warrant of arrest kay Doseo angot sa kaso sining homicide kag mayara ini sang criminal case number 26934. Ini ang ginpapanaog ag ginpirmahan sa adtong Oktubre 1, 2013 ni Honorable Leopoldo Mario Ligaspi, ang presiding judge sa RTC Branch 49 sa siyudad sang Puerto Princesa. Nagadangat naman aksyon Rex sa 40,000 pesos ang ginarekomendar nga piyansa sang korte para sa kaso ni Doseo. Sa pagpakigangot sang aksyon na Radyo Bacolod sa La Casiliana PNP, nahibaluan nga mayara sang himata ining si Doseo sa lugar kag diri na siya kag nadakpan. Sa karon ining si Doseo aksyon na Rex ang yara sa kustodiya sang La Casiliana PNP. Ini ang inyo ka-aksyon sa Quinto Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na VJ Apasible. Balita gikan sa La Casiliana. No? May lang pagpamati kay Robert Cabo Panagsagon. May lang pag-monitor. Monitor sila kuno sa kabadyangan sa syudad sang Sipalay. Robert Cabo Panagsagon kag sa iya sining mga kaupo dira, no? Constipation ang problema ninyo, balaw kang constipation amo sang Iloilo, isang tanan nga mga diseases mga kaaksyon, no? Evergreen Herbal Capsule ginarekomendar ta sa inyo. Aprobado sang Food and Drugs Administration ini mga kaaksyon, ha? Evergreen Herbal Capsule. Balaw ka gintingob ning pwersa mo sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Quality products sang Dokiko Alternative and Health Food Center. Evergreen Herbal Capsule. Magtumar lang adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang sining kasayuran sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasig siya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay pasig kaluyan mangita lang ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magutong malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ingko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyo nga duha Ma'am Muna kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom.
Aksyon Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life. Lang nata sa tiyempo, diri sa atong siring nga pangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan. No? Way ta malabutan pa, buwasanta na lang ini mga kaaksyon. No? Sa mga kaaksyon ta nga nag-monitor sa siring nga udto kay John Vincent. Gapa-shoot out lang kuno kay Papa niya, Sunny. Nag-monitor diri sa atong siring nga pagpangalagad. Ayos! Sige, salamat gid mga kaaksyon namon sa kanginan. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dirigid lamang madugay upod kay aksyon. Walma sugaton. Ako naman ang inyo siri kaaksyon sa kanginan. Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon.